na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Halimbawa, may auto ako. Nagdason. Magi ako sa pedestrian lane. Di na mo tao. Palampawason ko na yung mga nagatabok ugaling nga magpadayon sa pagpalakat sa akong auto. Very good. Amo nang maayo nga courtesy, Filimon. Amo ina nga may aksidente. Bangod sa mga driver, nga wala nagahatag sang kortesiya sa ila pareho nga driver. Gani ka mo, klas, ha? Kinahanglan, maghatag ka mo sang courtesy bisan kay sinulang. Amo inang batasan nga maayo, kaginadayaw sang tanan. Yes, ma'am! Filimon, very good. Very good kay nakahibalo ka sang kortesiya nga ginatawag. Ba? Di na si Filimon? Wala na siya? Ay, abaw! Ang tonto nga bata? Nag-answer lang kang naglakat? Filimon, nakalabay na si Uray? Wala pa, nay. Mataya ako. Basi kung makadaog na ako, sus, makabakal na ako sinisang atop nga wala nagatulo. Gubay na ginangaton, balay na yun, Nay? May pagi nga maka-star kita sa bago nga balay. Kaso wala pa bayad. Ano ang paagi? Para nga maka-star kita sa balay nga wala sang bayad, Filimon. Mangita lang kita sa balay nga wala sang tao. Kaso hindi na kita ma-star. Ano? Oo, Nay. May grupo ko na nga mo na ginabuhat. Nagkakatulad sila sa mga subdivision. Kag kung wala tao ang balay, ginaakupar nila dayon. Kag dason, ilan na dayon. Sinong nagsiling nga ako paron ang balay nga wala sang tao, Filimon? Ay dakpon kasi na iya.
Wala man sila gindakop na iya. Kabalo ko nga wala sila kayo nadakop na Kadamo sila mo. Kung hindi sila bagpasugtan, mamatay na sila sa tower. Maapon ba sila na iya? Sa sinamakangkon, makatas ang balay nga manami. Kag wala pa gasto. Malakat na Makatuta sa subdivision. Madamo dito sa balay nga wala tao mo. Pilihan ko yung dako kag nami. Oy, Pilimon, hindi ka gani magtinunto, ha? Gusto mo nga mapreso? Nga wala man ito mapreso mga tao nga nagkukumpar siyang pamalay dito, ha? Ginadakop ina sila. Maayo balay inang hindi mo balay. Sa kaon mo nga wala sang tawo? Nga wala tao na Ambot sa ila ay. Basta ila na. Sila ang tag-iya. Kag hindi pwede nga istaran mo lang ina. Kung sa imo man abi buhaton ina, maayo man? Hindi na May balay na mga tao nga to. Nagsunod lang sila na sun. Hindi na sila magalin. Di kundi ilan na dayon. Maguntat ka gani Pilimon Ano ka? Komunista? Chalvina, dali! Uy, nga Huling. Nagbalik na ang garapon, Chay. Hala. Ara ng garapon? Apang wala ng torta. Kung amo Chalvina, tamawag na nagkuha sang garapon. Oo, Huling. Tamawagin. Ginpakaon guro nila sa ila bata. Hey, Chalvina, nagapalanindog ang akon balahibo. Amo man ako Huling. Nagapalanindog ang akon balahibo. Pero Chalvina, nga may tamawo diri haw. Bangod, maayo kita nga tawo Huling. Kag malinong diri sa aton. Matinlo pang palibot. Hindi pareho sa palibot ni Buklan nga. Pulos lang basura. Ay, ambot na. Nagsakit ang akong sa sagad ka ng matan. Daugagang duwan, no? Baugagagid. Hindi wala matan. Uy, nadula si matan? Nagpatigin ang duwa nga tamao ako ba? Nga tamao nagkuha? Kag ang mga tamao may bata. Husto. Karon sa gabi, mahibi-hibi ako nga daw sa bata. Sa sina, maluto na gid ang iya bagpating nga tamao gid ang nagakuha sang ila tinapay. Kag malayo kami iya sa suspitso.
sa gabi na, makuom ko to sa likod sa balay ni Barikuson, kag mahibi nga daw sa bata. Kinanglan mapatig sila nga may tamaho sa ila balay. Ano ka, makuha ako sa trapal? Mayo kayo ito mga amon trapal dire. Hindi nila ako makita nga ako gali ang nagahibi dito. Uy, Huling. Nakabati ka sa nabatian ko? Oo, Tia Alvina. Hala, Chay. Hibigit sang bata. Oo, Huling. Hibi isang bata. Kag siguro, nagutom na ina. Oo man. Tia Alvina, doon hindi ako makapati sini. Amo man ako, Huling. Buwas, kung bandula ang isa kagarapon sang tinapay, hipos ka lang, ha? Hindi ka na lang magahon. Butangin na lang dayon gatas. Oo, Tia Alvina, ah. Total, nauli man nila gihapon ang garapon. Matan, ang kuhaon mo nga garapon, ang may unod nga gatas, ha? Mamon naman ang aton kuhaon, Chutagoy. Pwede man. Gusto, mamo naman. Ay, naidlaw naman kung di magkaon sang mamon eh. Sige. Mamon kon mamon, Ina iya. Tia Alvina, nadulang isa kagarapon nga mamon. Shh! Hipos! Patod nga ginkuha naman sang tamawo. Kag kun nga amamon ang nadula, bangod nga bata ang ila ginapakaon, man mahumok ang mamon mo. Ay, husto ka, Tia Alvina. Bantayan mo lang kung saan o iuli ang garapon. Oo, Tia Alvina, ah. Bawa? Wala to, ginang uyat mo sang mamon, Chutagoy ba? Mau ka nami isang mamon ni Barikuson. Kung mag-amula sini Permi Matan, do pariyo lang nga nakataklap kita sa alas. Wala ka dyan nagareklamo si Barikuson mo? Tapat pagani nga naganamit nga tinapay ang ginasulod niya sa garapon. Father Abraham, mangayo ako sang bulig sa imo.
Ano ina tuyak? Padre, ang akon ba na nga siguyo bala? Perti ka pala inom. Ang nahimo niya nga tubig, amo ang whiskey. Nakabati ka na bala, Padre? Nga ang iya amigo nga si Joseph, patay na? Ti, classmate niya ina sa idimnan? Amo gali? Ano karon ang gusto mo nga matabo tuyak? Padre, luyag ko nga magbago na si Guyo. Hambali siya nga malain ang matabo sa iya kung hindi siya maguntat sa pag-inom sang whiskey. Mabay ilang. Kay ako ang mahambal sa iya. Kagpatod niya kung mahambalan ko na siya, hindi na siya mag-inom liwat. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos
kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bayan sa nagligad, isa ka bulan nga hindi makabiyay si Manong Harold sa sikad. Kagin pasalig siya ni Lola nga siya lang ang bahala. Isa ka gabi sina, nakita ko si Lola sa kwarto niya nga nagakiskis ang bagol sang tawo. Kag sa kahadlo ko, dali-dali ako nagbalik gilayon sa akon kwarto. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Harold! Harold! Bugtaw! Sino ba lang? Lulahing Grasya? Ikaw? Oo, ako. Mag-inom ka na siyang bulong. Bulong? Nakainom na ko sang bulong la. Amo ining bulong nga imnon mo ho. Taho ini. Pero ginbutangan ko sang elixir nga among makapaayo sang masakit nga imo ginabatsyag. Nakaibalo ako nga nasakitan ka sang imo mga bali. Anong elixir la? Pareho lang ini sa sakit siyang tiyan, ah. Sige na, mag-inom ka na. Oh, mag-inom ka sang jutay sini. Amat-amata lang, ah. Nabatian ko kaina nga nagauraroy ka sa kasakit. Oo la. Abe. Ote, anong pamatsyag mo? Hindi mapait no? Hindi mapait la? Do sa tubig nga ginkalamayan? Ati maayo. O sige, mahalin na ako ha. Mabalik ako sa pagtulog. Kay buwas, maayo ka na. Wala makahibalo si Lola Ingrasya nga ginapanilagan ko siya gihapon. Ginpainom niya sang tubig sinong Harold. Kaginsimbugan niya sang gingkagos nga bagol sang kalabera nga ato. Ay, basi kung anong matabok kay Manong Harold. Ginpainom niya ato.
Maulat ko Manilag pagid ko. Ay, anong natabo? Wala na kung saan ginabatya nga sakit. Ang akong bugos nga lawas. Nagbalik na sa normal. Maayo ng pamatsyag ko. Ay, naaman. Nga daw wala na ko nagabatsyag sang bisan ano nga sakit, haw? Ay, gali. Nadumduman ko si Lula yung grasya. Nagsiling siya nga mag-aayo na ako. Kag nag-inom ako sang bulong agin painom niya sa akon. Kuna mo, nagmatuod ang yagin siling. Maayo na ako. Maayo na ako. Adlaw na. Naadlawan ako sa pagbugtaw ba? Di na sinong Harold? Ay, bibi, kaduan ko siya sa kwarto niya. Ay, hala. Natulugan gali ko. Wala na ako makahibalo sa natabo sa iya. Ginpainom siya ni Lola Ingracia sang bulong. Ay, kaduan ko Tanawon ko kung anong natabo sa iya. Aring kwarto niya. Ba? Wala si Manong diri? Di siya nagkadtuman? Si Lola, ato siya sa idalom. Nakita ko siya. Nagapanghilamon siya sa iya tanom nga mais. Ba? May nakita ako nga nagtululubo na. Nagtubo ng itanong nga mais. Nagmatuod ang iyagin siling. Kapisan gid sa iya. Kagdo sa hindi ako makapati. Nga amo na sinang iya edad. Nagapanghilamon paghihapon siya sa mga tanong. Nakibot kit si Manong sang magbugtaw siya, nga wala nang palanakit ang kalawasan niya. Nagbalik sa normal ang lawas niya. Tungod sang bulong agin painom ni Lola sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Uy, Layla, nakabugtaw ka na gali? Oo, La. La, di na si Manong Harold? Nagbiyahe na sang iya nga sikad. Ano? Nagbiyahe siya sang sikad niya? Pero hindi pa siya maayo, La. May simento pang isa niya kakamot. Oo man. Ginpunggan ko man siya. Apang hindi siya magpapugong. Ano? Apa nga, ala? Anong natabo, haw? Maayo na siya kuno. Wala na siya sang may ginabatsyag. Kag wala naman kuno nagasakit ang iya mga bali. Ha? May nga alaw? Kahibalo ka. Ang aton lawas may natural nga bulong. Nagakapatay ina.
Apang kung may masulod sa aton ugat nga bulong, nagakabuhi liwat. Kag maganormal naman ang imo pamatsyag. Ha? Ay, kag ano ang bulong? Atong ging kagus niya sa ulo sang kalabera? Kung makahibalo si Manong Harold nga naghalin ato sa ulo sang kalabera, patod nga hindi siya mag-inom sang bulong nga ato mo. Apang, nag-ayo siya. Henry, nakita ko kaina si Harold nga nagasikad na siya. Kagkahapon lang siya gaginbako sa mga tao nga ginsugo mo, oh. Saan siya makasikad kay may balik siya sa tiil kag subo man sa gusok? Ako gid ang nakakita sa iya nga nagasikad na siya. Kag natingala gid gani ako mo. Sa pareho lang bala nga wala sang natabo sa iya? Usisaon ko liwat sini si Utik. Hindi mahimo ina. Hindi mahimo nga makasikad sa dayon. Tinunto nga istorya na. Napatawag mo kuno ako, bossing? Oo. Hindi ba lang nga nagsugo ako sa imo? Galupugo ninyo atong si Harold? Ati oo, bossing. Ginlupog namon siya. Ginkastigo pa namon siya. Wala kami maghalin kung wala siya mabalda sarado. Nakasiguro ka ba lang nga hindi na siya makatindog? Oo nakapiho kuya. May isa na kabulan, mayo kung makatindog to siya. Tuod ka? Tinga nga nagasikad siya. Ha? Ano, bossing? Nagasikad na si Harold? Ay, saan niya inamabuhat? Ikaw gani ginapamangkot ko, Utik. Uy, magsugid ka sa batuod, ha? Ano nga klase sang pagbalda ang ginhimo ninyo sa iya? Nano ginkuhit-kuhit nyo lang siya? Wala, bossing, Wala namon siya ginkuhit-kuhit lang, Ginkastigo namon siya. Kung ginkastigo ninyo siya, nga maayo man gihapon ang sikad niya. Anong natabo, ha? Tanawon ko, abi, bossing. Kung matuod nga nagasikad siya. Tanawa to! Dali lang kung matindog sa may bangga. Malaaw ko sa unhan. Ibasi kung makita ko si Harold. Bah! Hindi. Si Harold matuod din na. Nagasikad siya matuod, Ay! Sa ano matabo? Igo namon siya buyan, lipong. Ay! Wala lang sang may natabo sa iya, Animal. Matuod ko na mo siling ni Busing Hendry. Wala siya maano. Pero, ano siya kakabalan? Kabalan sa kabalan paget? Mga gago! Mga ugok! Mga wala sang utok! Naano ka, Henry? Akigid ako kay Utik. Nakaibalo na gid siya kag nakita niya nga si Harold nagasikad. Kag daw na sa minatabo sa iya. Kundi husto gid ang ginsiling ko sa imo? Apang nagpanumpa siya nga lipong kuno si Harold sa mayaan nila.
Kag nagkalabali pagani ko ng mga tulaan sini. Apo nagasikat na siya kainas ang aga. Kag nagalibog ang ulo ko sa utik kay na. Ote, ano karon ng buhato naton? Basi kung magawad pa nila ang duta kag balay nila. Kundi, dako nga kaperdihan ina sa aton. Maminsara na ako sa maayo. Maminsara ako sa maayo nga paagi. Nga makahibalo kita kung nga wala makatuman si utik sa ginsugo ko sa iya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magamian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong katuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga Mayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Dear Diary, tawga lang ako kay Jenny. May kasaysayan man ako nga hindi ko malimtan, tugtubuhi ako. May nobyo ako nga tawgon ko lang kay Edgar. Nagatrabaho siya sa abroad, agod nga makasupot sang kwarta para sa amon kasal. Apang may nakilala ako nga si Ramon ang ngalan.
Mon ang iya nga hayo. Isa siya ka army. Kag masami siya nga nagabisita sa akon sa balay. Samtang nagadugay, labi pagid nga nagabaka siya sa pagpangaluyag sa akon. Agud mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Luyag ko lang nga magpakasalanay kita o galing ako magalin, Jen. Sa sina, magalin nga akong balatyagon sa akong trabaho sa abroad. Hindi na ako makabalaka, nga basi kung maagaw ka pa sang iban sa akon. Edgar, hindi matabo ina, no? Ikaw lang ginahigugma ko. Bisan pa, luyag kong makasal na kita. Sa judge lang anay kita mapakasal. Pagbalik ko, mapakasal na kita sa pare. Ate, sige Sugot ako. Apang malisensya lang anay ako sa akon mga ginikanan. Nga mapakasal pa kamo sa judge? Tingba na lang ninyo ang pagpakasal sa pare? Ulatan na lang ba nga makabalik si Edgar o galing kamo nga magpakasal sa simbahan? Pronay, nagadali si Edgar Gusto niya nga mapakasal na kami sa wala pa siya makalakat sa gwa. Ay, magasto pa ina. Ang inyo gastohon dira sa pagpakasal nyo, ipangabuhi na lang na ninyo anay. Total duha man lang katuig ang iya kontrata dito. Hi, Jenny. Mon? Ikaw gali? Oo, Jen. Bago lang ko mag-abot halin sa Mindanao. Nagbakasyon ako Amo gali? Oo. Gani, masamin mo naman ako makita sugod karon. Mon, mangabay lang ako sa imo. Ano ina? Hindi ka nalang mag-usik sang tion mo sa akon May nobyo na ako Ato siya sa abroad. Kag kung mag-abot na siya, mapakasal kami nga duha. Mo bala? Para nobyo. Wala pa man kamo makasal Madamo pa sang matabo nga hindi amo. Anong buot mo silingon? Wala Wala ako sang buot silingon, Jen. Pero sa nasiling ko na, hindi ako maguntat sa pagpanguluyag sa imo. Tubtub hindi mo ako matunan nga palanggaon. Hindi matabo Mon. Si Edgar lang akong kinahanglan. Kag wala na sang iban pa. Gani, kanugo lang sang tion mo sa akon, Mon. Magpangita ka na lang sang iban. Wala ka sang mapaabot sa akon. Jen, maisugid ako sa imo. Ano ina, Shelo? Maghalong ka kay Moon, ha? Ha? Nga aman. Nakabati ako sang sugilanon. Nga kuhaon ka kuno niya sa bisan ano nga paagi. Ano? Ay, Shelo, bisan mag-ano pa siya, wala siya sang mahimo. Palangga akong akong boyfriend. Kag hindi ko pag-ibaylo si Edgar sa iya. Padayon ang pagpangaluyag ni Mon sa akon. Bisang ginprangka ko na siya, nga wala siya sang mapaabot sa akon.
sa pagpadayon ko pagi. Hi, Jenny. Oh, ba? Mon? Ari ka man? Kwan, makuha abis ang appliances si Colonel eh. Kag ikaw nga ako nadumduman nga mag-sell stock sa iya. Kabalo ka, madamo na sa sambaklo ng appliances mo. Aba, oo. Hindi pa ako nga makakomisyon ako. Ate ko na mo sina, dali ka. Mag-upod ka sa akon. Kaya daluan ko ikaw sa iya. Mon? Bay, di ng Colonel nga ginasiling mo. Ina bala? Hindi si Colonel. Judge ina. Ano? Judge? Bay, judge nga ano? Amoy na siyang judge nga makasal sa aton subong Jenny. Ano? Bay, Mon, nagbuang ka na bala? Ano nga kasal? Ano nga judge? Mahalin ako sa bunggid. Hindi. Jenny, ginahigugma ko ikaw. Kag nagsiling ako nga kuhaon ko ikaw sa maayo man o kung sa malaing ipagi. Gani magpasugot ka nga mapakasal sa akong subunggid. Hindi hustong ginbuhat mo nga inimon. Kintiplang mo ako. Kinkidnap mo ako. Bahala ka na kung anong ihambal mo sa akong, Jenny. Apag magpasugot ka nga ipakasal ko ikaw subunggid. Magpasugot ka! Hindi! Hindi ako, Mon. Nakabati ka? Hindi ako magpasugot. Kung hindi ka magpasugot, may malain niya matabo sa iyong pamilya. Ano? Anong buhat mo silingon? Anong buhaton mo sa akong pamilya? Patsyon mo sila? Oo! Hindi. Mon! Pulo ka sang tupong sa kalain. Maluoy ka. Hindi pagbuhata ini. Wala ko ikaw ginahigog, mamon. Kani palihog. Pabayin nila ako nga magaling. Matunan mo ako nga higugmaon, Jenny. Matunan mo ako nga higugmaon. Ginapangako ko ina. Jenny, nabuhat ko lang ini. Tungod ginahigugma ko gin ikaw. Diyos ko. Diyos ko. Ano? Nakasal na ka mo ni Mon? Oo, tay. Nakasal na kami nga duha. Kinpilit niya ako eh. Hindi mahimo! Nagkasalig siguro kay Armisia ay. Hindi na bula pagdugangi ang gamo. Nakasal na gani sila sa judge. Ipagkasal na lang naton sila sa simbahan, Pagkatuwa sa dire, Jenny. Pagkatuwa dire ang Mon nga ina. Oo, tay. Oo. Nakasal na ka mo ni Mon, Jenny. Nagpatuna na lang siya bilang bana mo. Nakabaton ako sang sulat halin kay Edgar Nay. Kag nakahibalo na siya nga nagpakasal ako kay Mon. Kag nasakitan ako sa iya ginhambal sa ako, Nay.
Ano ginhambal niya sa imo, haw? Masakit nga mga tinaga. Wala ko na ako sang hinambalan. Kagkaidura ko na ako. Hindi ako masaligan. Habang nagkahibalong mahal nga Diyos na ay, hindi ko gustong natabo sa akon. Hindi ko gusto. Kag hindi man ako makahangop, kunya nga natabo ang amusin ni. Jenny, hindi ka mo magkapanag ni Edgar. Karibatunan na lang si Mon nga siya ang imo kapalaran. Kag kalimti na lang si Edgar. Hindi ka mo para sa isa kag isa. Nagkaibalo ako nga wala mo ako ginahigugma, Jenny. Apang buhaton ko ang tanan para matunan mo lang ako nga palangkaon. Hindi matabo inaamon. Gani hindi na pagpaabuta nga maabot pang adlaw nga ina. Hindi ba lang nagsiling ka nga hindi magabot ang adlaw nga magpakasal ka sa akon? Pero natabo man. Kaya Jenny, maabot man ang adlaw nga matudaan mo ako nga palangkaon. Maabot ang adlaw nga ina. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.